may nakita naman ako nga post gani aton pag-aksyonan, pero antes na syempre manamyawan na yan mga OFW na sigurado gid ako nahidlaw sa mga Pasko sa ilang mga pamilya. May nga daw sa inyo. Kagdali ka mo naman nga sa mayo kayong tangkag. Maraming salamat sa inyo mga paglantaw. Kag pagpadang yung pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Kani ko kamuray din na pong ko plaster pamati. Kaya itong pag-aksyonan, ang isa ka problema. Madam, ako si Lorna. Kag party ini sa bana ko nga si Tagoy. Unano ang bana ko, madam? Baton ko sa kay may manggad ila pamilya. Kagaobra lang ko bilang timbang sa ila sang una, astagin pangasawa yan na lang ko. Mabuot man si Tagoy, madam. Pero ang height ya daw iya lamang kaido. Ang height niya daw iya lamang kaido. Ang pinakasakit sa tanan daw pareho lang kalaba ang tinggi ko kag iya buto. Pasensya kita. Nagabinastos na naman kita. Pero wala ko mahimo kaya muna nakasulat. Alangan i-edit ko hindi pwede. Oh, muna. Madam, mag-plok-plok kami. Madam, mag-plok-plok kami. Daw ginatusik na kapato ang akon puklo. Ay, daw kaluwi. Kagkon chop ano siya dyan. Hindi ko na paghambalan yung word. Kagkon chop man. Kosa. Daw chopon lang na ko. Ay, kaya di buga. Ginstoryahan na namon, madam. Kagintistingan namon solusyonan. Gintistingan namon ang Titan Gel. Nga awala man epekto. Mga pulo na kabutilya na inom niya. Daw ang sungad, yan lang naglaba. Titan Gel? Taka kay niya. Madam, ano himuon ko man? Kung butangan ko ni Ayhan bulitas o bearing na lang gid ka track para daw gatambot suman pwede Ayhan o biskan petroleum jelly na lang, madam. Gaangon kag injectionan. Advice bi, madam, kay wala gid kuya kalibayan. Ay ambot na lang sa imo, Chaylor na. Pero sa totoo, prank ang istorya, Chaylor na. Naluoy gid ako sa imo. Kaluoy gid sa imo, Chaylor na. Una. Kaluoy sa imo, Chaylor na, kay nga ang Titan Gel wala ginainom. Ginapahid ina nga agin pa inom nimo sa imo nga bana. Basa-basa man sang instructions. Tanda ikaw sa plok-plok. Pero pag abot sa reading comprehension, zero. Ay nano, Chaylor na. Ikaduha. Kaluoy gid sa imo, Chaylor na. Kahit ilan tawa, naintindihan ko. Kada plok-plok ninyo to hindi ikaw kalabot sa langit. Hindi makalabot sa langit ang imo nga nabatyagan. Kahit di, hasta sa panganod na lang bidyang imong balatyagon. Kaluoy man, Chaylor na. Ikatatlo. Ang iban, Chaylor na, nagapamroblema sang ilang pagkaon. Nagapamroblema sang ilang sulod-anon. Pero, ang imong ginaproblema, ang tarogo sang imong bana. Sa tanan nga problema, damo ako sa solusyon. Damo ako sang suhestyon. Damo kita sang pwede i-aksyon. Pero sa imo sitwasyon, daw wala gid ako sang may mapensar nga aton himuon. Ganing mahimo ko na lang, ikaw akon pagasuportahan. Gani, Chaylor na, padayon. Padayon sang pag-sang tsupon. What?